Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Aksyon protesta sa mga driver nagresulta sa tensyon. Price freeze sa bilis ng kuryente, ginaayo ni Mayor Albi sa DOE. 17 anyos patay, duwang pilason sa mabungguan sang auto. Mga LGU ginahaylo nga maggamit sang solar power sa mga government buildings. Kag sa good vibes, aton kinalahon ang ido nga si Lablab nga isa ka mountaineering dog. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Governor Eugenio Jose Lacson ang nagahaylo sa mga LGUs nga mag-solarize labi na sa ilang mga government building. Ang panawagan gin-issue sang gobernador sa tunga sang pagsaulog karon sang Renewable Energy Week nga nagbukas kaina kag magalawig tubtub Mayo 24. Mangintuiga na ini nga kahiwatan. Suno kay Lacson, kadungan sang Renewable Energy Week ang pagpatuman sang exhibit kung sa diin sarang makapakig-angot ang tagsa kay LGU para sa mga produkto nga ginatanyag sini nga makabulig sa ila pag-solarize sang ila mga government buildings. Damlag pa ginsiling na sang gobernador nga ang 7 ka mga buildings ang probinsya mag-shift sa solar energy kag ang bidding natalana sa third quarter sini nga tuig. Ginapaabot ang 1.5 tubtub 1.8 million pesos nga savings o kun mangin savings ang probinsya sa amo nga tikang. Ginasuportahan naman ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga presidente sang Negros Association of Chief Executives ang amo nga tikang sang probinsya. Sunod sa iya, ang igatukod nga government center sang Victoria sa magagamit sang canopy-type solar-powered roofs. Gindayaw naman sa Department of Energy ang probinsya bilang isa sa mga nagapanguna nga nagaduso sang renewable energy agud to mapamatukan ang climate change kag tigayon makaangkon sang seguridad sa enerhiya. We are encouraging all LGUs to solarize their rooftops. And so that's why we invited them here. In fact, tomorrow is their day. And if you notice, there are many exhibitors here who can actually offer their products for that plan to solarize our rooftops, especially government-owned buildings. That the province of Negros Occidental is among the first to champion RE. The Secure Negros program, which aims to develop a roadmap for RE development in the province, is a major and remarkable undertaking. As we confront the urgent challenges of climate change and energy security, we also embrace the boundless opportunities presented by renewable energy. Sa number 9, animal bite cases sa Bacolod nagsaka sa 50% ay nisandig sa record sang City Health Office. Masami nagakahubsan sa bakuna para sa anti-rabies ang Bacolod City Health Office tugas ang pagsaka sang animal bite cases sa syudad. Sa records ng CSO, naglabot sa masobra 9,000 ang animal bite cases ang 2022. Gulpi ni nagtimbok sa masobra 14,000 kakasos ang 2023. Ginsiling ni Dr. Carlo Ortega sa Bacolod CHO, may nag-inabot na nga dugang nga supply sang bakuna sang Enero o galing limitado lang ang libre nga bakuna sa mga severe cases sang animal bites. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason nga posible pa magsaka ang kadamuon sang animal bite bangod mangluwas ang masupong nga kampanya kontra rabies nagadamo man ang mga nagasagod sang hinuptanan ilabi na sang nagsugod ang pandemic. Samtang, ginpahayag ni Cabugwason nga sa karon, nagapadayon ang massive anti-rabies vaccination sa mga hinuptanan nga ido kag kuring sa mga kabaranggayan agud malabot ang 70% nga herd immunity. Sa data sang City Vet, naglabot sa masobra 100,000 ang kadamuon sa mga ido kag kuring sa syudad, dalakip na dring mga layaw nga ila ginatingwaan mabakunahan. Majority of cases that actually are coming from pet owners. Like, unlike sa usual na kakapati nga stray, ang mga kaso ta hindi.
majority sa cases that are coming from pets. Kaya ginahuli nila, ginahungitan, ginakalapakan. And I think it's because of the programs ng government to make them aware. Pero it's not really directly proportional nga tungod nga damo kita ido nga may rabies, nagdamo man na nag-project nga tao. You know, but just because nga mas aware sila subong, mas vigilant sila, na gusto nila no precautionary mapa-inject sila dahil. Sa number 8, pasilidad sa BJMP sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, plano nga isaylo sa Barangay Granada. Hindi mabatas ni Mayor Albi Benitez ang sitwasyon sa mga persons deprived of liberty sa iya pagbisita sa Bureau of Jail Management and Penology male dormitory sa iya ginpatigayon nga surprise visit sa pasilidad sa weekend. Sa tuman nga init sang panahon, nakita niya ang pagginutok sang kapin 700 ka mga PDL sa sulod sa pasilidad nga para lang kuntani sa masobra 300 ka PDL. Gani ginduso sang alkalde nga sa bulig sang National Agency masaylo kag matagaan sang nagakaangay nga pasilidad ang mga PDL sa nabakal nga duta sa syudad sa Barangay Granada. May kapin 75 hektarya nga propiedad ang Bacolod LGU kundiin sarang matukod ang BJMP facility. Sa amuman nga duta plano sa syudad nga magdugang sang public cemetery. Isa nga ginalagaw, of course, we have our newly acquired property sa Granada as a place to be. So, ginalagtaw na lang because, of course, sa mga mabisita, sa mga prisoners, kung nalayuan sila o hindi. Sa number 7, lalaki nga nasapuan sa kampo ang wala sigyapon makilalaan. Isa kalawas ang wala pa makilalan nga lalaki nasapuan sa Hacienda Carmen Chica, Barangay DSB, Banwa sang Pontevedra sang Sabado sang aga. Ang bangkay ang nagahapa, wala sang panapton, kag nagakadunot na sang makita nini sang isa ka mangunguma. Sa inisyal nga pagpangusisa sang Pontevedra PNP, natukiban nga samtang yara sa talamnan sang tubo ang isa ka residente, agud magpamutang kuntani isang abono, may napanimahuan ini kag sang iyaging kantuan didto sini nakita ang bangkay. Sa karon yara na sa Abe Funeral Homes ang bangkay. Sa number 6, 17 anyos patay, duha pilason sa mabungguan sang auto sa Bago City. Patay ang nagatabok sa dalan nga 17 anyos kag pilason ang duha ka iban pa nga nagabakal sa Tiangge matapos ka mabungguan sang isa ka auto sa Purok Star Apple, Barangay Caridad, Siyudad sang Bago, Sabado sang gabi. Ang mga nasamaran isa ka 17 kag ang 20 anyos nga si Lawrence Makiling. Ginkilala naman kay Rodolfo Medel Jr., 39 anyos ang nagadala sang auto. Sino kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator sa Bago City PNP, gikan ang auto sa Barangay Maaw kag pakadto kuntani sa Bago City proper. Una niya nga nabungguan ang nagapark nga rusi nga motorsiklo kag madason ang isa ka Honda XRM nga natumba sa 17 anyos nga babayi kag kaya Makiling nga nagabakal lang sa Tiangge. Isa pagid ka Yamaha Mio ang iya nabungguan kag masunod amo na ang dalagita nga napatay. Matapos ang insidente, nagpalagyo si Medel pero nakuhaan sang video ang auto sa pagpalagyo sini. Natukiban sang PNP nga ginrentahan lang ang auto kag sa ila pag-follow up ila nga nakilala ang nagadala sini. Domingo sang aga voluntaryo nga nagsungka si Medel sa Bago City Police Station kag posible nga magapangatubang sa kaso nga reckless imprudence resulting in homicide, multiple injury kag multiple damage to property. Sa number 5, cloud seeding operation sa tunga sang epekto sang pagbiti sang init sa tuma na kalawig nga tion ang ginahinyo sa karon sang Negros Association of Chief Executives sa Department of Agriculture. Unanimo sa ginpasar sang Negros Ace ang resolusyon nga nagahinyo sang pagpatuman sang cloud seeding bilang alibyo sa kahalitan sang El Nino phenomenon sa probinsya.
Sa datos sa ginrelease ang Kapitolyo as of May 15, nagdangat na sa 318.9 million pesos ang kalitan sang drought sa humayan, maisan, high-value crops kag fisheries sa probinsya. Damlag pa apat na ka mga banwa kag syudad ang nagdeklarar sang state of calamity tugas ang kalitan sang El Nino phenomenon. Damlag pa wala gin recommend sang Bureau of Soils and Water Management base sa survey nga ilagin patigayon sa probinsya ang cloud seeding bangod wala seedable clouds kag may kakulang sa moisture. Ginsiling man sang Pag-asa damlag pa nga ang pagtupa sang ulan sa pila ka bahin sang pungsod ang mabatyaga na sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo. Sa number 4, Asenso Bacolod ang nagapabilin nga mabakod political lineup mapatod sa Oktubre. Ang pag-align sa Partido Federal ng Pilipinas nga partido sang Marcos administration ang kabahin sa mga plano ng Mayor Albi Benitez kag pila pa ka makatapos ang Partido Demokratiko Pilipino nga magabiya na sa partido. Ang pag-angot sa National Party ang ginapatihan sang alkalde nga magapabaskog pa sa ginatukod karon nga bag-o nga unit team. Ginsiling ni Benitez nga sa karon nagapabilin nga mabaskog kag naga-isa ang Asenso Bacolod nga ginatapuan sa mayorya nga incumbent city officials. Wala anay ginpatod sang alkalde ang iya mangin plano sa 2025 elections bangod sunod sa iya kinahanglan pa madiskusyonan sang grupo ang mga plano ilabi na ang pagpatod sang mangin political lineup antes sa ginapaabot nga filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre. I don't know kung anong perception nila, but we are going strong. And there are Kaya rumors. nga nga mga pulong-pulong sa atong mga leaders are already showing the solidarity and unity with the group. Kailan ka mention ka? So kung sino magawa nila, na mas-suicide na siya. Sa number 3, ang League of Cities of the Philippines kag Board of Directors sini ang ginapanawagan sa karon nga temporaryo mag-authorize sa LCP chairman nga si Mayor Albi Benitez nga mag-convene sang liga. Ini kasunod sang pag-suspend kay Cebu City Mayor Michael Rama nga among presidente sang LCP sa sulod sang 6 ka bulan. Sa resolution nga ginpasar sang Negros Association of Chief Executives, nakasaad niya ginakilala sini ang importansya sang nagapadayon nga operations, labi na sa tunga sang transition o kunang absence sang mga key office bearers. Ang pag-suspend kay Rama nagakinahanglan sang pag-designate sang authorized representative para sa pag-convene kag pag-preside angot sa association matters samtang wala pa siya. There's a resolution urging the national chairman of the League of Cities of the Philippines, who is Mayor Albi Benitez, to discuss amongst members on what will happen moving forward. Because the unfortunate event na nasuspend si Mayor Mike Rama, who is the national president of the League of Cities of the Philippines, hindi man pwede, hindi maghiho ang League of Cities of the Philippines. In fact, as the focal mayor of Youth and Sports Development, ako pong ginapoint ni Mayor Mike Rama, I have 2 pending programs sa iya. May national programs ko sa iya for the youth. And so, well, kabalo man kamo. Sa ako gitya mga mayors, hindi kami nakagiho. But we are planning to launch this month and in June. So what will happen? Sa number 2, price freeze ginahinyo ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa Department of Energy. May report si Nico Delfin. Halos dungan nga nagpatuman sa masobra 3 pesos nga saka sa bilis sa kuryente ang Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative sa nagligad nga simana. Inisamtang nagabatsyag ang kadamaan ng mga konsumidor sa epekto sang mainit ka panahon. Para kay Mayor Albi Benitez nga dapat kuntani may price cap nga italana sa presyo sang supply sang kuryente kasubong sang ginapatuman sa mga basic commodities kada may kalamidad. Gani nakigsugilano ng alkalde sa opisyal sa Department of Energy agod mapunggan ang pagsaka sang bilis sang kuryente ilabi na sa mga lugar sa probinsya nga nagdeklarar sang state of calamity. In certain circumstances and certain calamities,
we put a price freeze sa mga commodities. So, based on federal law, may araman provisions which allows ERC to put a price ceiling or price cap. So, I have asked DOE to give me the guidelines on how we can trigger ang price cap sa mga electric rates. Ang syudad sa Kabangkalan, kag San Carlos, pati ng Banwa sang San Enrique kag Valladolid. Bilalang sa mga Banwa kag syudad sa Negros Occidental nga napaidalom sa state of calamity tugas ang El Nino phenomenon. Para kay Benitez, kinahanglan nga ma-regulate ang pagsaka sang bilis ng kuryente para bisan paano hindi matamaan ang mga pumuluyo sa mga lugar nga apektado sang kalamidad. So that's where government should intervene, especially sa spot market, nga hindi na pagbalapawon, no? Ari lang nga mo nga kuha na. There's no reason for them to okay, why man na nagsaka ang cost nila? Amo nga gyapon. So that is part of the mechanism that we are wishing ERC should come in and act on it right away. Nagahamboy sa masobra 15 pesos ang per kilowatt hour sang Seneco sa karon. Masobra naman sa 17 pesos ang per kilowatt hour sang Noseco. Ginpatag sang tagdumalahan sang distribution utility ngang pagsaka sang bilis sang kuryente. Ang tugas sang pagsaka sang bili sang supply sa spot market. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Aksyon protesta sa mga traditional jeepney drivers kag operators ang nagresulta sa sinakitanay, pagbuslot sang goma kag pagkaguba sang side mirror sang isa man ka traditional jeepney sang ulihi. Nadala sa istorya sa magtimbang nga bahin nga palarehos man lang ang kausa. May report si Romeo Subaldo. Ang driver mo? Si Sitche? Pati ang mga alis Oo, dama ka may bilin sa kami. dapat dito ka mo sa mansilingan kay si Rudy ato to maaari di ka mo yaw. Dili kami ganyan ka pastor. Di ko ni plastaron ang purgat tay. Nagsinabtanaya mga lider kag miyembro sa duha ka mga grupo sa traditional jeepney drivers ug operators sa Araneta Street sa Bacolod City, malapit sa Old Airport kay Inasang Udto. Naguntat biyahe ang mga katapos ang Bacod Manibela bilang pag-upod sa isa ka national nga aksyon protesta. Kag nakalabay naman ang punta taytay nga jeep nga ginadala ni CJ Halandoni nga kadapo naman sa Kinetco nga grupo. Ginhaylo siya sa mga drivers nga mag-upod man sa untat biyahe pero nag-initay sila. Ini siya sa grupo ni Ma'am Lilian Simbrano, so upod sa grupo naman. So pagpundo dire gin istoryahan nila nga hindi anay magbiyahe. Kay ari pa kami didi kay insulto man sa amon nga ari kami dire. Tapos dire ka mabiyahe, maagi ka dito ka lang agi, likaw ka lang. So, amo nang sunod sa aton nga mga bigo man kiti mga grupo tama na ang aral sa biyak mo. Sunod sa mga naguntat biyahe nga katapos ang Bacod Manibela, nang liab ang natungdan nga driver. Gaya nag-init ang ulo sa iban nga drivers, kag ginwasak ang iya nga side mirror, ginbuka ang headlight, kag ginbusutan ang goma sang iya nga jeep. Ang driver nakastiguhan pa kag nagpa-ospital. Alin kay namir siya sa kag ginliab pa ang aton nga membro da nga no ti nakita man sang iban nga do hindi man mayo nga tigulang na ang aton nga mayo malang paagi kag tigulang na atong naghambal siya. Di nakita gid ang pagliab sa iya. Even ang pulis nakakita sa pagliab. So sa pagliab sa iya, why na makontrol kag di nakita na naton ang aton nga mga membro nagdalalagan. Dito na kag na ginaano sa nga kaisog ya si imo kag amo sina. May mga pulis nga nagbantay sa lugar para malikawan ang pag-init pagid sang sitwasyon. Dugay-dugay nagabot ang iban nga opisyal sang Kinetco kag dito pagid nag-init ang pagsinabtanay. Mismo ang pamuno na sang Bacod kag Kinetco ang nag-atubangay kag nagplastar sang ilatag sa ka mga side. Mon karali kami under protest padayon ang pasada pero under protest kami. Kaya nagahulat kami. Wala ko ya labot ta o kongres no man kamo nagalin nga politiko kay wala kami ya politiko de purely kausa ka driver kag operators lang yang aton. Sang ulihi, nag-insindihan na gidman sila. Ginkasugtan nga wala sang initay nga matabo. Wala tayo kontranay. Saya nga ton. Kausa. Pero hindi tayo magkontranay. Sa ila na baba nagalin hindi ta kontranay ha. Sugod subong ya tanan kamo wala kami mapos makontra sa biyak, klaro? Okay! Kag wala naman sang gubanay sa social media, kay palarihos lang man ang ilang nga kausa nga makapadayon nga makabiyahe sa dalanon ang mga traditional jeepney. Tubtubwas ang utat biyahe sang Bacod Manibela.
Sa Good Vibes, isa ka mountaineering dog ang adlaw-adlaw nagaupod sa iya nga amo sa pag-guide sa mga nagasaka sa kabukiran sa La Carlota City. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Siya si Lablab. Siyam kabulan nga hinuptanan nga ido ni Ronnie sumugat. Ang amo sa nagtrending sadto nga ido nga si Kagta. Si Ronnie nagaserbi nga guide sa mga nagasaka sa bukid. Istorya niya, ginhatag lang ini sa iya. Kada magsaka siya sa mga busay kag sa kabukiran sa barangay Araal sa La Carlota City, nagaupod man sa iya si Lablab. Si Kagta abi, ginapainitan sa iban nga mga ido, gani ginabili na lang siya sa ilang nga balay kag may edad na. Si Lablab naman, wala ginaaway sa iban nga mga ido kay isa ka babayi. Sige ko po everyday, kina ikaw po sa? Hindi, kundi may katuan ko, bakit ito mga isa. Wala sige nakapoy ha? Wapa. Nagad na, sir. Si Kagta wala nag-upod? Si Kagta ko man, galing isa, hindi din siya pwede travel sa layo kung motor. Nakapoy siya may anak siya. Nakakapinas. Pila na dali Kagta gani? 7 years. Ati ko lang si Kagta. Okay. Nakahibalo siya magplastar sa iya kaugalingon sa pagsakay sa motor ni Ronnie. Nagapungko siya sa atubang. Kung magsugod na ang checking, nagaupod man siya sa pagpanglakaton. Kung may labyan nga suba, nagaubog man siya. Gina-enjoy niya man ang iya kaugalingon samtang nagatrekking. Love! Naligo ka na, love? Hindi tanlog yan. Tanlog yan. Kilala na siya sa iban nga mga mountaineers, palangga na siya gani sa mga dog lovers. Lambo, kasama ka. Ay, perte! Maldita! Hindi saya, maldita! Istorya pa ni Ronnie, tutoy pa lang si Lablab, ginaupod niya na ini sa pagsaka sa bukid, kag nalingaw man siya. Bisan adlaw-adlaw pa nga may bisita si Ronnie, wala siya ginakapoy nga magtabid-tabid. Para kay Ronnie, sila iya ini body. Hindi magbiya si Lablab sa iya nga tupad. Balopod nga mountaineering dog kay hindi lang no nga makabulig siya sa pag ngita sang trail kundi arang to serve as company sang grupo nga nagka-try. Nakatry ka na nga may... Never pa. Never pa. Pero, yeah, I agree. No, it shows nga hindi lang siya pet. Yes. Protector man siya, kag-guide. Yes. Kagamo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay sakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.